Ikaanom nga tuig sang bike festival sa syudad sang Iloilo, opisyal na nga nagasugod. Ining gitutukan ni Zen Kilantang. Nagakadula ang stress ni William sa iya pagbisikleta kada adlaw. Magluwas sa pagmintinas ang iya kaayong lawas, bentaha para sa iya bangod makalikaw ini sa traffic congestion. Nakabulig siya, wala traffic, tapos health conscious ka man. Just because nga bantayan mo yung pagkaon mo para maging well conditioned ka sa tangadlaw, kag ga-promote ka sang sports. Isa si William nga nagpasakop sa BMX Street Exhibition nga kabahin sang Bike Festival 2019 nga ginbuksan sa Iloilo Business Park sa distrito sang Mandurriao. Ang mga bike enthusiast nga gikan pa sa nagkalain-laing nga probinsya ang magapasakop sa 5 kaadlaw nga aktibidad. All of these guys joining here are grabe mga iron heart na sila ya. Wala na sila nadlok, matumba na sila, rock and roll pa na gani sila ya. Ini nang ikaanom nga tuig nga ginahiwat ang aktibidad. Sentro sang selebrasyon ang pagtibong sang ikaayong lawas, subong man maganyat ang publiko nga gamito ng bisikleta bilang alternatibo nga transportasyon. Kasi syempre if you're into bike biking activity, magahulag gid ang tanan-tanan kaugatan no kag ako gani kisa kung stress ko, dakpon ko lang bike ko 30 minutos okay na. Handuman sa aktibidad nga mamintina ang titulo sang syudad bilang most bike-friendly city sa pungsod. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.